Maayong adlaw, mga utod ko kay Kristo. Ang Ebanghelyo subong nga adlaw nagikan sa libro ni Mateo. Nga nagasiling, wala sing tawo nga makaalagad sa duha ka agalon. Kay kontrahon niya ang isa kag higugmaon ang isa. Ukon magadampig siya sa isa kag magatamay sa isa. Hindi kamo makaalagad singdungan sa Dios kag sa manggad. Amo ini ang kabangdanan kun nga nagasiling ako sa inyo nga hindi kamo magpalibog kun ano ang inyo pagakaunon. Kag pagaimnon, agod kamo mabuhi o kun ano ang inyo isuksok sa inyo lawas. Hindi bala ang kabuhi mas labi pa sang sa kalanon kag ang lawas mas labi pa sang sa panapton? Tanawa bala ang mga pispis sa palibot. Wala sila nagasabog sing binhi o ko nagaani o ko nagatipon sang patubas sa mga bodega. Pero ang inyo amay sa langit nagapakaon sa ila. Hindi bala mas mahal pa kamo sang sa ila. Sino bala sa inyo ang makadugang sing mga tinuig sa iya kabuhi? Paagi sa pagpalibog tungod sini. Kag nga abala magpalibog kamo nahanungod sang inyo mga bayo. Tanawa bala kung paano ang pagtubo sa mga bulak sa latagon. Wala sila nagapangabudlay o kung nagahimo sang ila mga bayo. Pero nagasiling ako sa inyo nga bisan pa si Haring Solomon sa iya kamanggaran, wala makasuksok sing bayo, nga subong katahom sini nga mga bulak. Kun ang Dios amo ang nagapabayo sang hilamon sa latagon, nga nagatubo subong kag buwas idapong lamang sa kalayo, hindi bala siya magapabayo o kung magpabayo sa inyo sing mas labi pa? Ay kadyutay sang inyo pagtuo. Gani hindi ka mo magpalibog nga nagasiling, diin bala kita makuha sang aton kaunon, o kon sang aton ilimnon, o kon sang aton mga bayo. Kay amo ini nga mga butang ang ginapaligban permi sang mga pagano. Ang inyo amay sa langit nakahibalo nga kinahanglan ninyo initanan nga mga butang. Sa baylo sini, tinguha ilabaw sa tanan ang pagpasakop sa paghari sang Dios kag ang pagtuman sang iya ginapaabot sa inyo. Kagatagan niya kamo sinitanan nga mga butang. Gani hindi kamo magpalibog na hanungod sang buwas, kay ang buwas may iyaman nga kaugalingon nga palaligban. Wala sing kinahanglan nga dugangan pa ang palaligban nga nagaabot sa tagsa kaadlaw. Mga utod ang Ebanghelyo sang Ginoo. Klaro gid sa subong nga adlaw nga gusto ipahayag sa aton sang Ginoo nga hindi kita makaalagad sa duha, sa Dios kag sa manggad. Dapat magpili kita. Kag ang aton nga pilion, amo ang aton nga Ginoo. Kay kung ang Ginoo ang aton ginapili, the rest will follow. Ang tanan masunod lang, no? Maangko naton, no, ang aton mga kinanglanon sa matag adlaw nga tanan. Tungod ang Ginoo amo ang maga-provide, no? Gani nga dapat naton pilion nga serbihan ang Ginoo. Pilion naton ang Dios sa aton pagkabuhi sini nga kalibutan, kay siya makagagahom, siya labing labaw sa tanan, no? Siya dapat ang aton nga unahon sa aton nga kabuhi. Kay kung ginauna naton ang Dios, siya maga-provide gid sang aton kinahanglanon. Kag klaro mga utod ko kay Kristo nga sa subong nga adlaw gusto ipahayag sang Ginoo sa aton nga hindi kita dapat magpalibog, no? Kay kung kaupod naton ang Dios, kung abya naton ang Dios, wala kita nagapalibog. Wala kita naga-worry, no, sa kung ano man ang para sa buwas, no? Sa aton palaabuton. Kay tungod nga upod naton ang Dios. Kung upod ta bala ang Dios sa aton pagkabuhi, wala kita sang dapat ikabalaka, no? Kung ano ang sa buwas, no? Dumdumo naton nga ang Dios ang upod naton, nga ang Dios makagagahom, mahigugmaon kag maluluyon. Kag bilang abya naton, iya iga-provide sa aton ang aton nga kinahanglanon.
Nasiling diri no sa pulong nga sinubala sa inyo ang makadugang sing mga tinuig sa iya kabuhi paagi sa pagpalibog tungod sini. Nan. Hindi kita sarang makadugang sang aton kabuhi no. Sa paagi sa pagpalibog no, hindi madugangan ang aton kabuhi paagi sa pagpalibog naton. Gani utod ko kay Kristo, hindi kita magpalibog no. Untata naton ang pagpalibog, dapat nga magpangamuyo kita sa Ginoo. Dapat nga idangop naton ang tanan sa Ginoo. Kay kung nagadangop kita sa Ginoo, siya gid maga-provide sang aton kinahanglanon. Siya magaubay sa aton, magaupod sa aton. Ang hambal diri, hindi ka mo magpalibog nga nagasiling, diin bala kita makuha sang aton kaunon, ukon sang aton ilimnon, ukon sang aton mga bayo. Kay amo ini nga mga butang ginapaligban permi sa mga pagano. Ang inyo amay sa langit nakaibalo nga kinahanglan ninyo initanan nga mga butang. Sa baylo sini tingwa ay labaw sa tanan ang pagpasakop sa paghari sang Dios kag ang pagtuman sang iya ginapaabot sa inyo kagatagan niya kamo sinitanan nga mga butang. Nan. Tingwaan naton ang pagpasakop sa paghari sang Dios. So, kay siya magahatag sang tanan para sa aton, no? sang tanan nga kinahanglanon naton. Paano bala ang pagpasakop sa paghari sang Dios? Umpisahan naton sa aton kaugalingon, sa pagbag-o sang aton kaugalingon, sa pagpangamuyo sa Dios, sa pagsimba sa Dios kag sa paghimaya sa iya, no? Ang pagpili sa aton Ginoo, no? Magupod kita kay Kristo, magkabuhi kita nga may Kristo sa aton nga tagipusoon, no? Kay ang Dios gugma nagapuyo kag nagapanghikot sa aton. Ang Dios ara mismo sa aton tagipusoon, no? Nagakabuhi ang Dios sa aton. Gani nga updo naton siya, no? Sa aton pagkabuhi sa sining nga kalibutan. Kay yara siya gali sa tagsa-tagsa sa aton. Sa community sang ang Diyos gugma no ginahambal gid nga ang Diyos gugma nagapuyo kag nagapanghikot sa aton. Gani padayon kita mga utod ko kay Kristo no. Likawan naton ang pagpalibog kay kung nagapalibog kita nagaka-stress kita no, dasig kita magtigulang kag nagaproblema gid kita kung paano ang sabwas, kung ano ang aton nga kanon, anong aton nga imnon, anong aton nga panapton, no? Pero kung wala kita nagaproblema, nagaupod kita kay Kristo, ginasalig naton sa iya ang tanan, bilang siya nga aton Dios, no? Ginatuuhan naton nga maka-provide gid siya sang tanan nga kinahanglanon naton, no? Gani utod ko kay Kristo, hugto nato ng aton pagtuo sa Ginoo. Magtuo gid kita sa iya. Magtuo kita nga may Dios sang kalibutan. Kag yara siya, buhi siya nga Dios nga naga upod sa aton nga handa nga ipaglaban kita tanan. Handa nga magbulig sa aton, no? Sa aton pagkabuhi. Gani utod ko kay Kristo. Padayon kita. Padayon kita sa pagkabuhi nga upod si Kristo. Padayon kita sa pagkabuhi nga may pagtuo sa Dios nga buhi kagamhanan. Sa Dios nga makagagahom, mahigugmaon kag maluluyon. Madamo gid nga salamat utod ko kay Kristo sa pagpamati subong sa akon. I hope nga may natun-an kita kag dal-o naton ini sa aton pagkabuhi no sa sining nga kalibutan. Ipalapnag naton ang pulong sang Dios sa bug-os nga kalibutan because the world needs the word of God. Because the word of God heals. The word of God answers prayers. The word of God is the living word, and the word itself is God, no? Ang pulong Dios.
gani nga ikabuhi naton ini nga pulong kay kung ginakabuhi naton ini ginakaupod naton si Kristo nga aton Ginoo, aton manluluwas kag aton nga suod nga abyan, aton nga best friend. So thank you again. God bless you, my dear brothers and sisters in Christ.